Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Duha ka mga persona nagkalamatay sang kahapon sa Bacolod City bangod sa COVID-19. Lunsay wala babakunahan sunod sa Bacolod Emergency Operations Center. May report si Nico Delfin. Naka-isolate ng pamilya sang 20 anyos nga nagabusong nga kabahin sa duha ka mga COVID-19 related death sa syudad sang Huwebes. Ang napatay nga pasyente kag ang katapo sang iya panimalay ang unvaccinated. Suno kay Ang, Executive Director sang Bacolod Emergency Operations Center, nagbatsyag sang sintomas ang 20 anyos antes pa man siya gindala sa ospital. Ginabudlayan ng pasyente sa pagginhawa. Ang close contacts kag ang household automatically naka-seal off na and under monitoring sang barangay. So subong lang ya after daya napatay ang pasyente kasi wala gani sila nagpa-test, wala sila nag-report, wala nila gin-disclose nga may amo sila nga problem ang pasyente until nga irreversible na hindi na magpuligan. Unvaccinated man ang isa pa ka cancer patient nga lalaki nga nagtaliwan sang malatnan sang COVID-19. Bangod sini, padayon ang panawagan sang AUC sa publiko nga magpabakuna sa mga gintalana nga vaccination sites sa syudad kag kun mahimo magpa-booster dose agod nga mas mapangapinan batok sa makamamatay nga balatian. Sa records ng Department of Health 6, may masobra na sa 25,000 ang COVID-19 cases sa Bacolod humalin sang 2019. Sini nga Enero, 3 na tanan ang napatay sa COVID-19 sa Bacolod. As of January 20, may 807 nga total deaths ang syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.